Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi, Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamutanan? Oktubre 18, 2021. Namaga pangalagad na ang ininga programa agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa atong mga ka-newsline reporters. Sa mga ka-newsline naton, dira sa kaumahan, kadagatan, kabukiran, kag dira man sa iban nga pungsod. Kumusta na kamutanan mga Pinoy, mga Pinay, kag mga Ilonggo. Mayong aga, mayong hapon, mayong udto sa inyong nga tanan. Standby sa aton nga mga ka-newsline. Kay ini moment from now, i-check nato nanay ang sitwasyon sang panahon upod sa Pag-asa Iloilo. Palihog lang, like, share, and follow sa Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Palihog lang, share, like, and follow. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline para matagan kamo sa mga priska nga mga impormasyon. Kung ninali nga ma-notify ka mo, di sana no oras, basta nga may balita, mabalaan ninyo insigida. Basta nga may ara lang kamo nga dita sa inyo nga cellphone, makuha ninyo daso na mga impormasyon. 32 minutos na nakaligad sa alas 8. Nagapamati na kamo diri sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kay ni Jima kag kay Digol, baw, nagapaurok-urok na sila pamati Salamat sa mga panyapon da, mayo lang nga pagpanyapon. Sa mga nakatapos na panyapon, mayo lang nga pagtanaw, mayo lang nga paghilay-hilay, samtang nga nagatanaw diri sa Iloilo Newsline. Standby sa atong mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Kay check nato na ang local Pag-asa upod sa kaya John Michael Jungon. Palihog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. John, mayong gabi si Johnny Diaz. Hello? Liog ko ni. Why? Utod? Nautod? Standby lang anay sa atong mga listeners Kay balikan ta ang Pag-asa Iloilo. Balikan ta ang Pag-asa Iloilo. Kay nautod ang ilang linya. Nagakautod mo mga telcos niyo. Pag tawag mo, dugay-dugay utod.
Way tamabalan kung ano ini ang diferensya. Base nga sa ilabla linyada bla. No? So, i-check natin liwat ang local pag-asa o kung pag-asa Iloilo para mabalantang sitwasyon sa panahon. Standby sa atong mga listeners, 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Standby man sa aton nga mga sponsor, Pinang Flower Shop, dira sa Snart, kilid sang Los Filipinos Bakery, kag sa Atubanggid sa Berlin Pharmacy. Malapit na lang da sa Rebulto ni Maria Clara ang Pinang's Flower Shop. Madamo da sa mga bulak. Base kinanglan nyo nga mag-order, kinanglan nyo sa inyo nga mga hilikoton o kung sa undas, lihog lang da, kadto sa kay Cyril Taco Salmi. O kung pwede ka mo nga makatext o kung tawag sa 0920-825-6483. 0920-825-6483. O kung sa Globe, 0916-786-8896. 0916-786-8896. Pangitaan nyo palihog si Cyril Taco Salmi sa Pinang's Flower Shop. Ara na ang pag-asa. Huwag pa sa gyapon ang pag-asa kay nautod ang ilang linya. Check naton liwat. Ara na. Ang linya yang ang signal palihog. Nay pa steady na ang gadula-dula ang signal ga fluctuate. Ga fluctuate ang signal. Diyan. Pag-asa. Utod naman ang pag-asa. Gakauto dila signal. Idugi-duga na blaw. Na. Dira ayon. Okay? Sige, i-check kaliwat ang pag-asa. Para mabala nato ng ilang sitwasyon sa panahon, no? Dira na steady na. Dira na ibutang palihog. Para daw okay, no? Ang aton nga signal. Para nga malabot sa dito sa babaw mo. Kita mo sa babaw. Para malabot siya. Balikan ta ang pag-asa Iloilo. Balikan ta ang pag-asa Iloilo. Samtang wala pang pag-asa Iloilo, yari ang aton nga mga headlines. 17 anyos nga dalagita alleged ginabdak sang iya nga amigo, ginpatay na sapwan nga Kalabira. Sa dugang nga informasyon, sospek sa pagpatay sa 17 anyos nga dalagita, nag-execute sang judicial confession sa mga pulis. Sospek pasakan sang kaso nga murder kag posible abduction buwas nga adlaw. Tatay sang 17 anyos nga dalagita porsigido nga magpasaka sang kaso sa sospek
nga si Alexander nga nagpatay sa iya nga bata. Delta variant may bag-o nga na-detect, bag-o nga na-infect, naglabot na sa 633. Apat ka mga kabataan nga ginbakunahan may ara nga side effect nga nabatyagan suno sa DOH. Hacking incident sa Kabatuan kag San Enrique, Iloilo, may ara nga natabo. Hibalon naton karon sa mga pulis. May ginlabo man sa Kabatuan kag Pututan, Iloilo. Kag may nadakpan nga nagapangisda illegal sa Ahoy kag San Dionisio, Iloilo. Kag mayara man kita karon nga update sa COVID-19 sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. E-check na nato ng Pag-asa Iloilo. Yara sa atong linya si John Michael Jongon. John, pasinsyagid. Nagakauto daton signal. Go ahead, John. Yes, sir. Mayang gabi. Kag ngayong gabi sa tanan ng pagkalamati, yaring latest update sa panahon sa Adlaw Lunes, October 18, 2021. Northeasterly surface winds will affect coast of northern Luzon. Sa Visayas, generally weather condition, may chances ang isolated ng mga pagulan dala sa localized thunderstorms. Ang sa Visayas may natugtog kasarangan, di ka namin natugdangan, may naitugtog kasarangan na, may mga pagbalog sa kalagatan. Temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw na po na alas 5:31, okay ng katitigmon. Magasilak, alas 5:39, buhatag. May tuloy ko update sa panahon, di ka sa Pag-asa Iloilo, dyan matugdangan ng gabi. John, buhay kita sa low pressure. Yes, sir. Sa sabong, kita any weather disturbance na posibleng mag-apekto sa cars. So, expected generally sa weather condition most possibly sa bilog na semana. Oo. So, bilog nga si Mana, okay gid ang aton nga weather condition. Yes, sir. Okay. John, madamo nga salamat. Pagi diri sa Iloilo Newsline, maayong gabi. Ay, welcome, sir. Kagman. Maayong gabi, sir. Iloilo Newsline Weather Update. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039 o kung pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. 0947-856-4729. Pangitaan nyo lang palihog si William kag Josie Lagman. Hindi magkalipat, Eager Farm sa Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog standby kay dugay-dugay isa-isahon naton mga topiko nga aton nga ginpang headlines. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More for Less. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory.
There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also cater to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. This will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega Road Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa mga magahiwat pa lang, advance happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy
Happy birthday sa tanan-tanan nga nagaiwat sang kadlawan. Happy birthday man sa suga sang balay, sa ilaw ng tahanan. Sa kay Bibi Marisa. Sa iban pa dira. Belated happy birthday man kay Ate Marie. Kay Tata. Advance happy birthday da kay Lando kag kay Toto Junior. Happy birthday sa inyong tanan. Standby sa atong mga listeners, sa atong mga viewers, i-check na nato ang aton koneksyon sa probinsya sang Guimaras. May 17 anyos dito nga dalagita. Nadula ini sang Marso, subong nga tuig. Iyawan pangitang iya ginikanan kung diin na siya nagkadto, kung diin siya pangitaon. Hasta sang ulihi nga ginpamangkot ang iya nga ulo amigo apang nagdeny ini sang whereabouts sang iya nga amiga o kunobya. Ang nakasapo ni ang mga ating nga nagpangayam, no? Magsiling ka ngayam, nagpangitabla sang mga bao, halo, na sa mga kabukiran o kundi inda nga kalatian. Ang kalatian na tawag amo ini ang lugar nga madamo sang kahoy. Na panawag na nila kalatian. Damo kahoy. Gubat. Dito nga nakitaan na siplatan ang bagol sang tawo nga makuan mo naka-expose kag sang ulihi sang ginkay-kay ini baw manabaw lang may ara pa nga sako nga didto gali ini ginsulod ang lawas sang biktima kag gintampukan, no? Manabaw lang gid nga nakagwa pa ang ulo sang biktima. So pagkasapo na-identify sang pamilya nga ila bata. Ang ini nga 17 anyos, no, naga-eskwela ini kag may nolonobyo nga nagaedad sang 20 anyos. Check naton ang dugang nga mga impormasyon upod kay Danny Villases, ang aton nga ka-newsline sa probinsya sang Guimaras. Paliog, standby. Ka-newsline, Danny. Yes, newsline na dyan eh. Nagpasalamat din ang tatay nga mo si Henry Durla sa pag-ansan nga magkatapos ang tawag sa mga cultural minorities. So kung ate, bangod sila sa pag-ansan nga mga ate na recover ang isining bata na nadula alin pa sa bulan sang Marso nga kung isipon ta mga 7 months alin sa to tub nga na-recover sa tong adlaw sang Sabado at nga bulan sang Oktubre. So naman sa ato na po nga mga informasyon nga ang ining father and son cultural minorities kon ate nagpangayam sa isa ka pahin sang Barangay San Nicolas, sakop sang Banwa sang Bautista, sang madiparahan sang isining bata nga do may ara ng mga tulan nga nagalakta sa bahin sang among lugar kag ilan na diparahan nga may bagul kag may mga bayo pa dito kag may mga short kag of course ang partipas na bring nga mga buhok nga ginapatiyan nga isa ini ka tawo. So ining mag-amay nga ate ako na cultural minorities nagpauli sila nga pulian kag igo nila gin-report ini by next day sa magatapo sang barangay sa San Nicolas. Ang barangay San Nicolas pagaman sa kapitan nag-report sa police. So ang
kay na nga gin pa kwadra gin pa sangga sa aton dra no ang tulan kag ang Clavira sa amo yang victim ara na karon kag ato man na kuha man ang pagpahayag ni Police Captain Bon Lamson, ang Chief of Police ng Buenavista PNP, of course ang tatay kay na mo si Henry Padomar kung Henry Pardurla nga ato makinana interview pag man sa imo kina newsline na dyan. Sa dugang sini nga mga informasyon nga ato nakuha, intruan ta kay na nga mga interview, in suspect nga ining o paya nga nag-ako ini siya, pero nag-decline sa na hindi anay magpa-interview. Kaya kung tayo ko ang tamang side niya, kung nga ang nimo niya ini, kag paano siya nga nag-surrender voluntaryo, ginako sa report nga siya giman ang nagpatay sang iya sining nubya nga Kitty Anyos. Kag base man kinasa informasyon ato nakuha man kinapagimag-imo nga sa ising amay nga nagapati man ng amay nga daw maayo man ini nga lalaki no kay daw okay man sila pamilya pero daw nga ang natabo ang ini nga mga insidente. So duga pagit magpabutyag sa amay nga may man nagtawag sa ila nga abi niya gani bata niya. Nagpayo sa problema kung yung loan kag may problema kuno nga daw dapat sulbaron. Kung nagpati man ang amay sadto nga basi kon normal lang ang problema. Pero tungkol sadto nag-abot ini nga sitwasyon nga bangod sa mag-amay nga ate pagdaan sa atong tugon nga amo ang nakasulbar sa problema kung sa sining pagkasapo sa tulan kag makladira sining bata kumay nga 17 years old. Ay naman to sa debato. Yes, Jani. Go ahead. Okay. So para mo niya tinakuha nga mga informasyon na newsline na Jani, i-play mo lang ang interview mo sa duha sa amay kag sa kay Chief of Police Bon Lamson sa dugang sining nga mga informasyon. So we can agree sa bayan sa province of Guimaras para man sa sining mga balita sa karon ato man gina-follow up ini ag basiman sa kadlaw maya pagkitagi ang sining information to sining informasyon. Daniel Villases para ini sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villases sa aton ka newsline nagikan sa probinsya sa Guimaras. Ipabati ta sa inyo ang panaysayon sang hipis ang Buenavista Guimaras Police Station. Si Police Captain Anton Winkle Von Lamson nga ato napakigangutan kagon ano ang admission sang suspect samtang gina-interview nila sa police station. Kag ano posible ang kaso nga preparar nila nga ihampak o kung ipasaka sa sospitsado. Yari si Police Captain Lamson sang aton na pakigangutan. Kinukumpleto namin ng sir 95% complete na sila. Pinatapos namin lahat kasi marami sir eh. Oo. Ano probable nga kaso sir ang i-file batok sa kay Alexander? We are preparing murder sir. Isa lang ka kaso sir? Kasi sir sa based on pinasi namin sir sa findings ng autopsy. Oo. Hindi makasulod sir ang serious illegal detention o kung kidnapping o kung abduction plus murder. Titingnan natin sir kung ano maganda sir. Kung pwede. Kaya ginkuha niya sa papwersa kag gindalaya sa isa ka lugar nga ba ay makahibalo ang ginikanan tapos ginpataya pa. Sir. Oo. So, tingnan nyo kung makasunod ang duha ka kaso. Sir. So, may admission ini sir, si Alexander, sa inyo? Yes sir. Yes sir. Anong initial na admission niya, sir? Initial admission niya, sir, is bali, nakita sila, sir. Admit na, sir. Ang babae, sir, with
ang victim gusto na makipag-break. Pero paano sila nakita, sir? Through text? Yes sir, yes sir. Yes, sir. Bali, may usapan na sila sir talaga. Magkita sila. Nagpasugot man ng babae na mapakikita siya. Yes sir, pero siguro ayaw na talaga ng victim. Oo. So, yung lalaki sir gusto niya pa. Oo, nga, hindi siya mag-break. Yes sir, sir. Pero ang victim niya, hindi na siya gusto nga mag-upod pa ini sa subject. Yes sir, yes sir. Oh. Ang ginakasugtan nila nga magtabo ay dira man sa crime scene nga kung sa diin nasa Ay. kanya. Hindi sir. Kasi malayo pa sir, mga according to sir, mga 8 to 10 minutes pa na walking. Baw kalayo pagali. Yes sir, sir. Oh, si nga ginpatayag di kuno sir. Kinupaan niya daw sir, mali ang pagpupo niya. Nakatalikod siya ng babae. Yung isang kamay sa bandang naed, yung isang kamay sa tiyan. Tapos, yung pagkupo niya, mahigpit. Nakuga. Yes sir, oo. Parang gano'n ang confession niya. Makabiga to nga suffocation nga why na sang hangin to. Yes sir, nung mawala ng ng hininga, yun, pagkita niya, sa appreciation niya, patay na, according sa kanya, nakakita siya ng sako, sinako niya. Ginsulod yung pagali sa sako, sir. Oo, tapos binuhat niya, pinasan niya, kasi medyo mataas yung bata eh. Oo. Mataas. Ang subject. Yes sir, medyo muscular siya. Tapos, doon, dinala niya sa area kasi nakita. Bali, nagkukay daw siya, ang gamit niya is lipak. oo. Actually, pag yun nga, kasi partial lang yung pagkalibing niya, bali nakalabas yung ulo. Oo. Sinulod niya sa sako. Pag sulod niya sa sako nga nagakulo pa, nagabarikutot, nagagwa pang ulo sa sako. Kaya ang nakita siya agad, kaya siya na-discover kasi nakalabas yung skull. Nakabalanda? Yes sir, kasi ang hukay niya is mga hanggang siko, pababaw lang. Mga hanggang siko lang. Sir, para malibing lang ang katawan, pero yung ulo nakalabas. Dason anong ginubra niya, sir? Nalagyo siya? Wala. Kasi parang wala lang. Wala lang may natabo. Yes, sir. Kasi usual mo, nasa bahay man lang siya. Hindi naman siya kumakas. Pero paano siya, sir, nga nangin person of interest ninyo? Actually, sir, nung nahukay namin, siyempre, nagtanong-tanong na rin kami. Nahukay na sopo, I mean. Paano yung investigator natin, hindi alam kung sino ang usual na kasama, kung may boyfriend, na-discover na may boyfriend. Tapos, nag-voluntary confession siya. Hindi namin siya pinili ko. So, sa pagkuha niya siya, ginsubject niya sabi sa invitation, na may ara nga panabi, nga admission sa iya part niya. Balik ko na masyadong technical sir, ayoko ka ng sa part na yan, hindi ako mag-comment. Ano yung detail lang sana sa akin. Hindi kasi ako lawyer. Oo. Pero may ara pa sir nga extrajudicial confession nga affidavit? Yes sir. Okay. So, ginpirmahan niya na, na-subscribe na sir? Kaya firmado niya naman sir. Firmado niya sir. Kag na-subscribe na sa lawyer nga ginpili ya? Yes sir. Mayo sir, good work. No? So, yes. boss, posible nga ma-file ng kaso? Yes sir, kasi parang alangan nila yung oras, yung fiscal baka hindi namin nabutan. Pero gusto namin siya ma-prepare na para bukas, filing na lang talaga. Why sir, sang no? Sang witness, kay duwa malang sila mo, no? Yes sir. So, ang iyang extrajudicial confession, among gamiton? Yes sir. Okay. Hindi gid sa sir may istorya, no?
Di na siya magpa-interview? Oh, sir, with duty na sir. Kapanago na siya, kapanago. Yes, sir. Yes, sir. At least na-solve, sir, ang krimen, ang crime. Yes, sir. Kasi medyo nakakula kami. So, hirap din kami pag Oo. So, saan po gini, sir, nasakwan gani, ang Kalabira? Sakwan, sir, sa may San Nicolas man, San Nicolas. Tabaw yata sa lugar. Tawag nila, Tabaw. Ano to, sir? Bali, Barangay Road. Oh, Barangay San Nicolas, Buenavista. San o, tayo? Yes, sir. San o? 16 ba tayo? Hindi na, sir. 16 yan. 16. Oh, October 16. Sang Sabado lang. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. 16. Oh. So, ano natabo, sir, sa mga kwanto, mga kalansay to? Sa mga skeletal to? Nasa Beltran. Nasa Beltran, sir. General Parlor. Yes, sir. Yes, sir. Isang Na-autopsy na kanina, sir, kasi immediately nag-request ako sa region. Oo. Tapos na siya ma-autopsy, sir. Anong initial findings, sir, ni Dr. Fuentes? Sa finding na, sir, asphyxia by strangulation. Oo, asphyxia by strangulation. Ang Yes, natabo. sir. So, why itang ini-hard blunt object nga nagtama sa iya ulo kung sa iya nga mga talabas, sa bone siya? Wala siyang indicate, sir. Okay. So, daw nagtugma man sa iyang admission sang subject. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Congratulations, Captain Bon Lamson, sir. Ano sa major, sir? Naka-apply na? Naka-concern, pero wala pang sir, wala pang resulta. Yes, sir, wala pa. Sige. Si Major Von o kon si Captain Von Lamson ang hipi sang Buenavista Guimaras Police Station. So mo to nga sa ilang panginbitar nag-ako daso ng suspect kag ginpa-execute nila sang extrajudicial confession paagi sa pag-execute sang affidavit. I-check ta naman ang panaysayon sang tatay kung paano ini nila na kilala ang ginatawag nga gumigo sang ilang nga bata. Kag kon porsigido gid ang amay nga magpasaka sang kaso batok sa suspect. Yari si ang amay nga si Henry. Sir? Ano ngalan mo lapalihog? Henry, sir? Henry, ikaw ang tatay sang 17 anyos? Sir, ako, sir. Ano ang natabo gid sa imo nga bata nga nasapuan na lang nga Kalabiraw? Sa pag, kasi, siyempre, ginanaw, sir, eh. Oo. Okay, Pero ano gid ang natabo sa imo nga bata nga nasapuan na lang sa aw? Sir, tapos, kaya nga, iko, kaya makipag-break. Hindi gusto, mo to, doon ko pahan niya. Oo. By the way, ang bata mo, 17 anyos, ano na, giskwila pa ni siya? Bali, mga tanin sir, sa content kayo na enroll na sa piyaya mo. Amo ito nga daw man. Kala mo ito sa nga daw man na pisa ka na tula, sir. Saan o siya nadula? Amo na sir, sa March 10. Sini nga tuig? Sa sinira, sir. Oo, tapos, pagkadula niya, nabalaan niyo kung sino ang nagkuha siya? Sir, merong, sir, wala. Kaya, parti man sa akong dangko, ko sir, kay wala. Sa kano, kundi sa wala makadtor, wala sa nakasat. Oo. Tapos yung, mga March 12, nag-message ang iyang atiyata ako, nagdata sa Nicolas, ng pera, nagbayad, nakapuli. Oo. Pero message ko na yun, kaya update pang account ng akong bata, through Messenger. Oo. Message ko sa ako, yung mga putima, kulit na lang sa ako, na rin sa Nueva. Oo. Dahil nag-reply. Siya ka mo, kung nga mo ako? Sa Nicolas? Balik dito na kayo sa buong sa Kristal na Nueva. Nueva Valencia? Oo, sir. Tapos,
Nakakontak pa sa inyo, nakabalos pa sa text mo? Pag missing itong daang pento, sir, wala na pa to, sir. Bali, ang nag-chat sa akin na rin ng tao. Oo, wala na pa to, sir. Why na sa text-text sa inyo? Na, text ko ang text line ng tao. Bali, lang account ang ginagamit. Why ka nagpamangkot sa Migo-Migoya? Kilala nyo man yung Migo-Migoya? Kilala na, meet ko na sa sir. Oo. Kaya hindi pa kilala na sa bata ko tapon. Kaya lamang ko maglaong, sir nga may mo. Yan na kayo pagkita ko sa primero sa bata. Mabuhat man mo pag nagnanagan yung bata ko nga makabot ako sa parula kay pamawan sa parangawan sa Lilo. Kaya ito gano'n kami nakapanding. Kaya kayo sa kaya ko pwede ko madala akong amigo. Wala problema. Kaya gusto ko mas nakakilala si mo. Mapagin pa kilala yun ako. Ano nga lang sang Migo-Migoya? Sang bata mo? Si Alexander. Alexander ano? Kanonigo Garote. Ha? Kanonigo Garote. Perote? Ang apelido ya? Wala lang po kabalo, sir, kung ano na basta Kanonigo Garote. Garote? Sir. Golf? Golf, sir. Garote. Ilang edad yan niya? 20, sir. Okay. So, madugay na yun sila sang bata mo nga madugay na sang bata mo. Sir, kung ano lang, so, maapat ng garo sir, basta daw bisa na sang nag-high school ng bata ko mo. Tapos galing kayang nila ng sir, so away bati na. Tapos kung may kung wala man ang bata ko nunugid sa kung ganun tuwod ng batata nga mo nagili nga siloso. Basta iba niya ng guro nga mga bigayan nga muna siloso sa. Oo, si Alexander. Oo, sir. So why man sabi naglisensya sa imo nga maatabuhay sila sang bata nimo? Why man sa nanugid? Wala, sir. Wala, sir. Kaging chat ko pa sa ugot. May nakakaabot nga message ako sa ugot nga bata ako na pila na kabulan nga patay. Kasi gikulbahan ka sir mo na tapos pagkasunod na daw may report pag yung bata ako na nag-ikog na admit sa client. Kaging pa kuha ko sa kita ako nakita sila. Kadiri sila sa Montserrat. Kaging isa dito sa Mabini. Ipakatawa ko na yun. Kasi wala sang record pero sa maklay nga may bata ang nag-ikog. Ang text mo, number man sang bata mo ginagamit? Ang bali, ang sa cellphone, bro sang bata ko may nakalagin ito nga account ng Migaya, tapos wala nakalag-out. Kaya mo ito yung gamit yung account sir, yung message account. Sino to ay na padala sa mensahe mo? Posible sa ako ng paglantaw ko sir ang suspect mismo. Yung gamit yung account. Pagdamo sa tinangdalain na para magtalang-talang ko sang pamangkot sa pangitaan sang idea kung di ng bata ko, sir. Di pagkadula sang bata mo, ay magiging pangitan Yung pangitaan ng ano, kaya mo ito nga time, sir, bigado mo sa akong lockdown. Kung bigado, why di ko ito sang ano, sir, why ito sang paan nga, sang kwartal, kaya tungod ka pandemic, doon lagi sang tao nga, makaulan, di mo kasi lagi sila makita nga may income pa na, sir. Pero... nagambal sa akong, sir, nga kadaan sa naligwa, tama ito wala ko sa pressure, kaya kapinsar ko, sir, nga siya kasi nagapon, magalit hindi na. Why mo, abigin face to face ini si Alexander nga din bata ko daw ka mo malang permit of the night. Wala sir, gin chat ko pa sa August pag-platter ko dito sa San Nicolas, gin chat ko sa kamusta kung may balita ka kay Ira, update ka, may sorry dito wala gid ko maglaong sir nga siya gali ang ang mahimo. Di ginano yang paano yung ginpatay yung bata mo? Mga ako man sa mga storya gin kasi sa pag-ano ko, dugin ko paano niya guro talaga dapat likod. Sa na ko pa taas sa termo tapos magbola nga mga bata. Siguro sa pag-ako na tuon sa dito guro sa liog na sa Brian guro sa bati dito sir. Tama niya pa sa Sa aras na magako sa liog, sa likod siya sa bata nimo. Tapos natutukan niya sang kutsilyo na muna. Wala lang po, hindi ko lang sir, kung ginatutukan ko kutsilyo kaya basta daw mo ito ang pangkay Daging ko ba, Abi? Sir, nga sa likod, sabi. Kaya nagkalikod ng bata, kaya makipag-break nito yung libro. Pero paano naman nga mo na
kanya ginkugaya sangkamot ka na. Sino ang nagpabalo sa inyo nga mo na ginimo ya? Sana mo sa sunod sa iyang Suspect sa deklarasyon ng suspect? sir sa iyang judicial confession ni sir. Oo. Pero waya ba abi nga giging gamitan sa mga kutsilyo kung ano dira nga ginpakot Wala na sir, wala. so posible nga ginkugaya lang tapos nalipong ginlubong ya dayon siya man naglubong. Sir, Ano ya kuno ginlubong? lipa ko ng gamit. Sir, kung nabaw lang, wala ka ni Juan Pedro, katalumon sang, Sang buho? buho. Ganong bata mo gapungko yung ginlubong ya? Wala na ko balo, sir, siguro ka karitutot. Sir, kasi ka huksoy, wala na ko balo, sir. Lipak lang ang ginkutkot kaya, gingamit ya sa pagkutkot? Sunod na sa iyang aligasyon, sir. Oo. Di nagapati ka sa amo ng deklarasyon? Sa lang kayo kung pan, kung dipindi ko kung pati ang lupa, manumok man, pwede kung pan. Sa di niya ginlubong? Mo to sa dito, ginatapuan, sir, sa kaintin, sa may, sa pinagrihel. Sa din? Sa pinagrihel na, sir, to pang dirilo sa sang, sang Kadsilayan, Nicolas. Oo, dito yayon ginlubong. Siya man nagtudlo kung di niya ginlubong? Bali, hindi, sir, natakpuan itang amigo, itang ating kapangayangan loob na, sir. Oo, ang mga ate gali, among yan nakasapo. Oo, sir. Teson, usisa mo siya. Nagako siya. Ang suspect. Wala, sir, sa pulis sa mga kako, sir. Oh, so pero ginaghatag ka sa information nga mo man ang migo ya kag masaming nga upod sa bata mo. Bali, ang natanding nga mga kapulisan ng nagpulig, kita ng bakit person of interest mo sa sir mo kay siya amigo. Oo. So mo to ginimbestigahan siya, samtang ongoing investigation nagako siya nga siya ang nagtuwad sir. Oo, ha. Pag kot-kot ang bata mo kalabira na lang. Oo, sir, puro nagidlangit. Ba, grabe. Kailangan ako na nung buhok siya. Basta puro na, ibalik-balik na part ko lang na kayo naman naman. Pati posible na nagtapan na ang ito. Kasi, nagpanimaho. Oo. Amo aton tatay sang 17 anyos nga si Henry. Sa sulod sang 7 ka bulan kay naka-expose ang ulo kag manabaw lang ang ginlumngan ti siyempre dali mag-decompose. Nakita nila mga skeleton na lang to, mga bones. Iban to guro ginpaskwahan pa to sa mga kasapatan, no? Kay malayo-layo man ang pamalay mo. So si Alexander ara subong sa karsel sang Buenavista Police Station. Nag-ako siya nga siya ang may kahimuan sa pagpatay sa iya nga amiga. Bangod lang ini sa pagpangimon. No? Pulo pangimon lang ang ginhalinan. Hambalan niya ang amiga nga makitanay gali may plano na siya nga malain, no? Ang iya nga panaysayon nga ginkugaya tinagwa sa autopsy ni Dr. Fuentes sa ang medical legal officer sang PNP Crime Lab nga asphyxia due to strangulation ang ginkamatay sang bata. Base na sa medical legal nga findings, why man sa may nakitaan nga ini hard blunt object nga gingamit sa paglampos sa biktima. Why man sang nakitaan nga may stab wounds. Kay nga, makita mo na da, base lang may ara korita da sa mga wounds, nga nakita nga, naging ba pangtipon la. Makita mo na da, ang mga medical legal, mga matanda ini. Mga eksperto ini sila. No? So, amuning findings, nga nagsanto man sa deklarasyon sang sospechado. Isunod sa suspect ging kugaya lang kaga
posible nga nalipong nang to. Galing gintarantar siya, may nakitaan siya nga sako, sinulod niya sa sako to, posible nga nagabarikutot. Nga kag ginlubong, mga isa lang karoler ang kadalumon sang buho. Kay ang kay kaya to, lipak lang gid, no? Amat-amat, way tambalan kay basib lang nga mayara nga mga tawo ng padulong, basi ginhingagaw niya na lang nga ginlubong to, nga nagagwa ang ulo. Karon kay nagagwa ang ulo, naka-expose. Ti undi amo to nakitaan sang mag-amay nga ate nga nangayam. So mayo pa kay mayo lang ni kay nakitaan pa. Sang sa wala na gid. Unsolved naman tani, missing hasta subong. Ang butang na da missing sa gyapon. Pero why kay balo, sindre ang tatay nga patay na gali bataya. So, nag-execute sang judicial affidavit ang suspect nga siya ang may kahimuan kag wala na sang iban. So, ang kaso ginatunan pa pero isa sa kaso murder. So ginatunan pa nila sa mga pulis kung makasulod ang abduction o kung kidnapping, no? Nga siling kamo nga kidnapping way managuro kwarta way man ransom, hindi sa tanan nga tion nga kinanglan ransom, no? Tanawan nyo sa revise o kung sa Kodigo Penal, no? Makitaan ninyo dira kag ang babaye kasi dira masulod ang abduction kay babae, no? So ginatun-an ini sang aton nga mga otoridad kung ano pang ang iban nga mga kaso ang ipasaka sa sospitsado. 21 minutos na nakaligad sa alas 9. Load Lift Trading and Services, isa kadako nga construction firm nga nagapangobra sa mga dalagkong mga building kapareho sa mansion kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyong budget. Ang ila opisina yara sa Block 5 Phase M, Francisco Homes Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad kung parte sa engineering and maintenance. Contractor man sa madalag ko nga mga supermarkets sa Luzon, Ilabina, sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede man kamo nga makatawag sa kay Engineer Joey Diaz, paagi sa cellphone number 0939-812-6336. 0939-812-6336. O kung sa mag-email ka mo sa maria_rosem@yahoo.com. Kung nagapangita ka mo sa mga priskang isda o kung mga seafoods, yara sa cruising patio Dueñas, Iloilo. Sa pwesto nila ni Nijima kag ni Digol, pangitaan nyo lang da. Magpanaog ka mo da sa highway, pawala ka mo, pakadto na sa munisipyo sa Dueñas, no, amo na dang cruising patio, yara sa left side. Ang pwesto nila ni Jima, nga ginabuluban tahalin sa highway, mga 20 meters away. May mga priska dirang isda, gagmay man o kundalag ko, kay ina ginkuha, bakal nila, ginalsada nila, dito sa Banwasang istansya, kag ang iban nga mga seafoods halin pa sa Rojas City. So, kadto lang mo da, tanawan nyo lang da, kay approachable man ang inyong mag-asawa, pwede man ka mo makaayo-ayo da, ginagmay, no? Pwede ka mo makaayo-ayo da sa ilang mga baligya nga isda, kag seafoods. 23 minutos na nakaligad sa alas 9. More Power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more.
Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Minutos na nakaligad sa alas 9. Mayo lang nga pagpamati dira kay Ching Claveria, dira man kay Fimar Di Pamailo, kay Junel Cabangal, Harantilla, kay Mary Grace Villarosa, Hazel Calataro, sa kay Jima Cabalonga, kay dira man kay Kadoy, kay Kagawad Milani Cabalonga, subuman kay Amen, kay Kagawad Amin Cabalonga. Advance happy wedding na sa ilang bata bata ni Kagawad Milani kag Kagawad Amin. Kay Rochelle Presno Tugonon, kay Ma'am, kay Pastor Ed Kasidsed, sa mga classmate ni Gingging Kanto sa BED B, sang WBCST mayong gabi, kay Jack Cabansal mayong gabi, kay Captain Dadji Dilima, ang hipi sang Kalinog, kay Major Jose Ray Pabala na hipi man sang Dueñas mayong gabi, kay Lit Casper Lee
mayong gabi. Diraman kay Emmanuel Parino, kay Alan Toldanis, subuman kay Nijima, Topas, kay Janjan Sapio, kay Junjon Falye, Mary Joy Castiva, kay Tojek, kay Day Kandi, kay Joy Joy, kay DJ, mayong gabi da sa inyo. Leslie Londonio, kag sa iya nga pamilya, belated happy birthday sa kay pamilya Ramos, pamilya Prado, pamilya Villanueva, subong man sa pamilya Cordova, pamilya Lunasco. Good evening sa kay Kagawad BT Talavera. Good evening kay Kagawad Timay, mayong gabi man. Sa mga listeners nason aton Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga listeners man naton sa abroad, good evening, salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Sa mga Gimaras non, thank you so much sa inyong pag-support sa Gimaras Newsline. 31 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang hambal ni Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang spokesperson sa Department of Health, nga ang Delta variant kuno may mga bag-o na nga na-detect, may bag-o kuno na-infect, kag ang Delta variant, nga ang mga ang kaso sa Delta variant naglabot na sa 633. Ang mga bag-o lang ni na-detect, no? Bago lang na-detect. Yari si Undersecretary Maria Rosario Vergere. We have sequenced 17,147 samples as of October 16, of which 88.46% have lineages. Latest run is comprised of 748 samples, that was October 16. 0.40% or 3 were positive for the Alpha variant, 0.80% or 6 were positive for the Beta variant, and 84.63% or 633 were positive for the Delta variant. Incoming travelers comprised 962 or 5.61%. Of the 15,168 samples sequenced assigned with a lineage as of October 16, 29.2% of samples were positive for the Delta variant, 21.8% of samples were positive for the Beta variant, 19.4% were positive for the Alpha variant, and 0.02% or 3 samples were positive for the Gamma variant. Si Yusek Yusek Maria Rosario Vergere. So mo tong iya nga pagpayag, hindi gid kita maghatag sang kumpiyansa. Ilabi na karon nga sige naman ang pagpamayag pag sang Delta variant. Tapos filing, balik naman sila, bitagan ni Wayna. No? Bitagan ni Wayna ni, karon nara na naman, balik naman ang mga na-infect. Kay Lizalde Villaros, good evening. Diraman sa taga-IPPO, kay Colonel Guerrero da, kay Senior Master Sergeant Lindero, kag sa ilang mga kaupdanan da mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati dire. Sa kay Mr. Nestor Canong, kay Gloria Lipitito, kag sa iya pamilya, kay Corporal Lopez, kay Attorney Janelle Salcido Sison, mayong gabi sa mga katapos sa media nga nagatanaw, kay Robin Jutay, Security Guard, sa 3rd ID, Spearhead Division, kay Kagawad Benji Apinan, kay Elni Munoz, kay Peter John Bautista, Ebony Bansi Sanduloy, salamat, kay Sara Alova, kay Ivan, ay former kagawad o former City Councilor Botse Rotse, Chief Role, kay General Manager Shirley Laurente sang Gemelco, kay Aileen Bilarde, kay Emily Tobiera Diadjo, pamilya kay Milani Libuon, ay kas Lini, mayong gabi. Sa pamilya Gumbok, pamilya Kalataro, Plaga,
Salamat man sa pagdanaw, sa pagpamati, pamilya Yanson, Novera, Siderio, no? Pamilya Haliki, kay Mamda, ay kasin Gina Haliki. Mayong gabi sa inyong tanan, kay Nonggorio, nung Mando, musta na? Kay Bing Pabiuna. Diraman kay Major Raimundo Siloso, Hipis ang Santa Barbara, Atty. Conyada, Joy Agodo Bolivar, no? Major Rowena Hormina, Tisa Dinavilla, Arlene Gallego, Arlene Estante Gallego, Len, thank you gid Len. Diraman kay Joy Tamayor, kay Sheila Aviliana Gaitan, Florence Bionada, Harriet Consular Alvarado, ay Gamay, mayang gabi, ay Robert Pacado, Florence Bionada, Hyber Oro, Jimmy Britannico, Radney Hortillosa, ay Pingping, Milane Bernales Carion, Shipa Kanha, Jutay Abilia, Mario Hilonggo, Kagawad, musta? An Istritzo, Dailin Galio Gaborno, Seriana Gallinero, Ronalyn Mercorio, kay Major Sinon Pansito, ay Bagting Magahom, Vicente Encarnacion Samiliano, Guadilin Peace, Hong Kong, ay Sir Manny Jan Sanoy, ang kanibla, tagiya sang graphics, innovative mind, nami mga obra sang tarpaulin, kag mga souvenirs na bla, hasta ID mo, hasta pang imprinta sang t-shirt, no, namigid, sa kay Sir Manny Sanoy, amo nang tagiya sang graphics, ara lang sa sagwas ang Longwin, dara sa unahan ng San Plaza sa Molo, base magpaubra ka mo mga tarpaulin la, kadtuin nyo lang dang graphics, mayad gid mayad, no, inarekomendar ko sa inyo. Kag ang mag-ubra man sang t-shirt o may imprinta, manual man o kon electronics, kay Engineer Kinoy Aligain, dira sa Leon, kay sawaya si Ma'am Gladys Aligain, baw sila gini, ginapulawan nila mo, kung may ara nga mga t-shirts nga ginadala sila, pimprintahan, ginapulawan nila. Dira man, kay SB member Hernani Galvez, Sang Jordan, Sheila May Acanto Sangrinis, Kapitan, Captain Sheila May, Aileen Calataro, Elmalena Paredes sa bordo, Siano Abillar, Christopher Canha, Julian Bautista Disilos, Ginalyn Danancia Tabausaris, kay Noe Garces Gatorian, kay Sir Elena Hinisi Mediana, kay Nini, Diraman kay Ma'am Elsie Calanza, kay Sir Herman Ganhi, Jose Marie Jasnis, kay Jo Marie, kay Jo Marie Jasnis, Sir, kay Jo Pinida, Alex Vidal, mayang gabi, kay Alice Fernandez, Alvin Dines Arabang, kay Nong Alvin, kay Totong Annalyn Salis, mayang gabi, kay Nelen Takaisan Nistember, ni Salis Aldabon, Antoneta Toledo, Aji Alarcon, ay Major Arnel Soles, Attorney Joseph Silis sang Napolcom, kay Romel Santana sa Napolcom mayong gabi, kay Vice Mayor Bibet Gani sang Jordan, Bernarda Jasnes, kay Ma'am Berta Ladera, kay Buboy Sombero, kay Vic Castillo, Cheryl Silauso Malones sang Sagay, Cheryl Hinyalope, Sunico, Chinchin sa pamilya Sikito, mayong gabi man, ng Perlin, kag sa iya pamilya, mayong gabi. Darala na Jong, kay Pastor Cesar Suyo, kay Engineer Joey Diaz, kay sa iya man pamilya, mayong gabi. Kay Attorney Nas, mayong gabi man. Kay Dayan Sikinya, ma'am, musta? Kay Attorney Dines Ventilacion, Eduardo Ko, Ili Daanoy, kag sa ila man pamilya, mayong gabi sa inyong tanan. Sa mga nagapangita sang mga bulong kag feeds para sa kasapatan, si Diaz Poultry Supply yara nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacinda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Ang Sil Diaz Poultry Supply ginapanagyan ni Cheryl Lucindo Diaz,
Si gusto nyo nga magbakal, kadto lang nga muda, kay approachable man ang iya nga mga tinawo. Kung gusto nyo man nga maginom sang buko shake, ara dira sa Sweetie Buko Shake sa Barangay Kamalig Haro, sa sulod sang Ceres Terminal. No? Pag sulod mo sa Ceres Terminal, ara sa departure area, tadlong ginasang bus nga going to Estancia, Concepcion, no? Balasan, ara da ang Sweetie Buko Shake. Mayara da small, medium, large, pili lang kamo kag mayara man kita sweet cream. Ang sweet cream dawala cylinder na siya ang iyang itsura nga daw pareho bala mga ginabakal nyo na blang nisti na may cylinder nan suyop kamo da. Pwede man kamo maka-order sa Food Panda kung gusto nyo nga magpa-deliver pwede gid hindi kamo makakadto dito. So pure ina nga buko kaya stang tubo diya ginatimpla hasta ang ice kuana siya ang ice purified ice timplado ina iya sang chemist wala kamo kulba bangod nga puro-puro kay hindi man kami gusto nga maglain matsyag nyo o kuntiyan nyo. That's why nga puro-puro gina kag hindi ina magic sugar ang ginabutang. No? Hindi na bawal. Okay? Natamiya ko na. Belated happy birthday kay Ate Mare Diaz. Gina pa. Tamiya ko na. So, 41 minutos na nakaligad sa alas 9. May 4 ka mga kabataan nga ginbakunahan. Dumduman yun nga mga bata ngalin sa 12 pakadto sa 17 anyos pwede na mabakunahan pero Pfizer ang gamiton. Timiyara nga 4 kabataan nga ginbakunahan na nakaangkon sang side effect. May nabatyagan suno sa taga DOH. Yari siya Undersecretary Maria Rosario Vergere sa iya nga pagbalik. Total vaccinated as of October 16, it was already at 1,509. As of October 16 at 8 p.m. As to the adverse reactions, meron kaming mga na-receive na report. Though I would just like to caution all of you, I'm going to give you the overview or the brief details. No, ito po yung nakuha natin report kasi hindi pa siya officially reported dun sa VG flow natin sa Food and Drug Administration. So ito po ay pinag-aaralan pa rin ng ating mga vaccination sites at vaccine cluster tapos magsusumite sa FDA. Pero ang nakuha nating report, meron po tayong 4, no? Isa po ang nangyari ay isang bata na nagkaroon ng pagtaas ng presyon but after 2 hours, they were able to manage it at naging normal na yung blood pressure ng bata. Pangalawa, meron ding isa nagkaroon ng allergic reaction but it was managed at nag-resolve din yung allergies. Tapos may 2 stress-related, no? Yung sa immunization, no? May mga anxiety tayo sa pagbabakuna. So yung 2 reaction na nakita nila was determined to be stress-related because of the vaccination. So ito po yung nakuha natin, but again, let me caution all of you, it's not official yet. We still need to input that into the VG flow of the Food and Drug Administration. Si Yusek Maria Rosario Vergere. So motong iya nga pagpathag, may mga side effect nga naangko ng mga kabataan nga nagpabakuna gamit ini ang Pfizer. 43 minutos na nakaligad sa alas 9 ang pamilya Baat gali nagapasalamat gid sa mga nagabuylog sa ilang kalisod. Kag sa mga nag-offer sa pagpangamuyo ang mga bulak, no, nga nagpangamuyo to kag nagatag sa mga bulak. Pasalamat gid ang pamilya Baat sang Barangay Lawi, Hordan, Guimaras. So sa tanan-tanan nga mga nagbuylog sa ilang kalisod, madamo gid nga salamat. So no, sa pamilya Baat labi na kay torod ni Baat. Sa mga pumuluyo sa mga listeners nato nga hindi nato malawagan, pasensya gid. More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Kay Sir Castro da, ang presidente sang More Power. Mayong gabi kay Sir Jonathan Cabrera. Kag sa iban pa nga mga empleyado, mayong gabi sa inyong tanan. Sa aton nga mga listeners, mga viewers, buwas kit anay naman kita.
check nato nanay ang koneksyon nato naka-standby sa linya. Nagikan sa probinsya sang Iloilo po sa kay Roel Arbael, yara sa atong nga linya subong naka-standby. Mga balita nga natipon sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Paliog standby. Well, please come in. Maya dayo yung gabi, kanustahin dyan, kanustahin na sweet doon kag sa aton sining mga kanustahin nga nagatutok diri sa aton nga programa Iloilo Newsline. Maya dayo gid nga gabi sa inyo tanan. Yari nang balita nga aton sining madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri no, isa ka lalaki ang natigayon nga madakpan sang pututan PNP kagabi. Tungod ini siya ang nangbuno no sang ice pick no. Kag natigayon gid ini siyang madakpan kagabi no, Oktubre 17, 2021. Ining suspitsado gid kilala kay Giselle Panchita no, 36 anyos, nga nagbuno sang ice pick no sa kay Nestor Gitigan no, 52 anyos. Ini silang lonsay residente kag natabo man ang insidente dira sa lugar no, sa barangay Batuan Pututan, Iloilo. Kag nakagom sang pila sining biktima no, gilayo naman nga dala sa Iloilo Provincial Hospital no. Kag ang inatudlo sining motibo kag rason sa sining insidente amo yang may daan nga likotanon nining biktima kag ang suspitsado. Kag na-trigger lang ini sang ini sila ang ining suspect no, nag-inom no, kag inali lang nga nagaginkatuan ining biktima kag ginali lang inbuno sang ice pick samtang ining biktima nagalantaw-lantaw sang basket no, dira sa ila sini nga lugar. Kagayara sa paginakop no sang pututan PNP ning nasambit sini nga suspitsado kag pagapasakano sang nakakaigo sini nga kaso. Samtang no, isa man sini kalalaki ang nanglabo no, kag dira sa banwas sang San Enrique Iloilo. Kag natigayon gid no, nga madakpan man sang San Enrique PNP kahapon. Ining nasambit sini nga suspitsado no, ang kilala kay Stephen Guillermo, 38 anyos no, nga naglabo kay sa sining biktima nga si Jomar Diaz, 42 anyos, nga lonsay residente man no, sang nasambit sini sang barangay Abaca, San Enrique Iloilo. Ini sila si Mario lang mo, kag pilas sa baga no, ang nagam sa sining biktima, nagilayo naman nga gindara-dara sa Pasay District Hospital. Kag rason man no, hinubog man sining rason ang gintunaan sa sining nasambit sining insidente no. Kagyara na sa pagkinakop sang San Enrique PNP ini nga sambit nga suspitsado kag mga pangatubang sang nagakaigot sining kaso. Samtang sa banwa naman sang Kabatuan no, natigayon nga madakpan ining suspitsado nga ginkilala kay Victorino Butiha, 52 o 59 anyos, nga residente no sang barangay Pamuringaw proper Kabatuan, Iloilo. Konsiderin ini siya ang nagbuno no sa biktima nga ginkilala kay Nelvin Continente, 40 anyos no, nga residente man sa nasambit sini nga lugar. Kag nakagumini siya sang pila sa likod no, ining biktima. Kag ilayo naman nga gindala sa Ramon Tabiana Memorial District Hospital no. Kag as usual no, rason sang sining insidente amo ang hinubog kag daan man nga hilikotanon nga kusadian na pagkatapos ang ila sining nga diskisanay ginabuno no sang nasambit sining nga suspitsado ining nasambit sining nga biktima. So yara na karon sa paginakop no sang Kabatuan PNP ining nasambit sining suspitsado kag detain pa ini siya kag way pa mabalaan kung magapadayon or madayon no nga pagkasakaan sang kaso ining nasambit sining suspitsado kag ini rely pa no sa desisyon sini sang pamilya kag subong man sa biktima. Sa duwa naton nga balita, mga illegal fishing violators no, natigayon nga madakpan sa norte nga bahin sang Iloilo kahapon. Kag una diri na 12 sini ka mga mangingisda no, nga nadakpan sang Ahoy PNP nga upod man ang Municipal Bantay Dagat sa banwas sang Ahoy, Municipal Bantay Dagat Task Force no. Nadakpan sang Sabado pa actually no, October 16 ining 12 ka mga suspitsado nga lonsay tumandok kag residente no sang Victoria City kag Manapla no, Negros Occidental, illegal nga nagapangisda dira sa kadagatan no, nga sakop sang banwas sang Ahoy. So ginimpound sang authority ay sang kapulisan kag subong man sang Municipal Bantay Dagat Task Force ining motorbangka kag fishing paraphernalia sang mga suspitsado kag suno man sa Ahoy PNP no, nga municipal ordinance lamang ang i-charge sa ila. Apang previously no, may ginkasuhan na ining mga taga Negros no, nga nagalambot dira sa pagpangisda dira sa banwasang Ahoy no. So impounded lang kag pasalamat sila no, nanlooy meaning mga LGU no sang Ahoy
dira sa banwa sa kahoy kag penalty lang no ipabayad sa sining mga illegal fishing violators no. So panawagan sa mga Ilonggo Caps masundon ang tanan nga marikubikos kag legal no nga pamagi sa pagpangisda agod nga malikawan ining hasol kag tungod no ginestriktuhan na sa Municipal Bantay Dagat o kon sa mga Bantay Dagat Task Force sa kabuusan nga probinsya sa Iloilo ining pagbantay sa mga kadagatan agod na malikawan na ining mga illegal fishing activity. Speaking of illegal fishing violators, no, apat man sini ka persona kasuspitsado ang natakpan sang San Dionisio PNP kahapon. Upod man ang Municipal Bantay Dagat sa banwasang San Dionisio Iloilo o kon Municipal Bantay Dagat Task Force. Ini kagabi ilang ini ng operation kag apat ka mga suspitsado ang lunsay tumandok man no sa piya ka banwa ang banwasang Concepcion Iloilo nga ining mga suspitsado no illegal man nga pangisda dira sa sakop sini sang nasambit sing banwa ang banwasang San Dionisio Iloilo kag wala sang nagakaigo nga permit nga mapakita ano ining mga apat sini ka mga mangingisda. So ginpaw naman sang San Dionisio PNP kag sang San Dionisio Municipal Bantay Dagat Task Force ining mga motorbangka kag fishing paraphernalia sang sining mga suspitsado kag pagapabayro no sang nagakaigo sini nga penalty sa paglapas sang Municipal Ordinance 2012-03 o kon illegal nga pagpangisda sa nasambit sing banwa ang banwa sang San Dionisio Iloilo. So mo yatong madulong naton nga balita ikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gyapon ini sining newsline Roel Arbel para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Roel Arbael sa probinsya sang Iloilo. Sa maton nga mga Newsline, sa mga nagapamati kag sa mga nagatanaw, madamo nga salamat. Palihog lang hambal sa inyong makilala, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. So dali na lang eleksyon, pilihan nyo ang mayad nga kandidato nga hindi nga pasalig o kung hindi butigon, hindi kawatan, hindi isang involvement sa illegal nga mga hilikoton, ilabi na sa illegal drugs. So pilian nyo ha, para nga hindi ka mo maghinolsol sa sulod sang 3 katuig. Upod na lang sa aton nga technical partner kay Toto Boy Chef kag kay Nonoy MJ. Ini ang inyo Newsline, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.